Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Antes pa naman ang tanan, check na tunanay ang sitwasyon, senaryo sa aton sining nga panahon mga kaaksyon diri sa Bacolod, Negros Occidental kag Bug-os man nga Pilipinas. Medyo alang-alang pagurong aton sining nga Provincial Disaster Management Program Division. Okay lang Action Oliver, no problem gid. Pakaronan tara kun may tiyempo gid man karon. Anyways, ang aton sinigapon pagpahanumdom sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action Firing Line. Antes pa naman ang tanan, ari ang pinapagid ka importante sa aton sining nga kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya
kaginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Aray si Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi da sa imo. Action Bray, maayong gabi sa aton mga listeners, no. Ari lakat sa aton nga chimpo sining gabi. Martes kita karon, Marso 23 to 2021. Okay. Sa kabugusan at duha ka weather system tail end sang frontal system ini shear line. Ang boundary sang cold dry air kag warm moist air naga-apekto diri sa nasidlangan nga bahin sang sentral kag nabagatnan sang Luzon, diri partikularmente sa Kabikulan, Quezon, Rizal, Laguna, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon kag kaprobinsyahanan sang Samar nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang northeast monsoon naman nagaapekto diri sa Luzon, diri nayon sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag Aurora. Subong man ang Ilocos Region, sa iban nga bahin sang Central Luzon nga may pagumbuom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ininaligwin nga mga mahinay kun manipis lamang ang mga pagulan o kun pagtulutaliti halin sa gihapon sa northeast monsoon o kun tugas ang hangin amihan. Kag ang ikatatlo ang easterlies, amo ni ang mapaang hangin halin sa baybayin sa Pasipiko, amo ni mabatyagan naton kag inas ang ugto nga nagasingkal, no. Nagaapekto sa iban nga bahin sang aton pungsod diri sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapuluan nga ang tiyempo may pagulugalom ang kalangitan asa nga magalumon ang kahawaan. May idulot lang ininaligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob. Ang Luzon kag sa nasidlangan nga bahin sang Kabisayan ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa naminhan nasidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While ang Mindanao naman kag sa iban nga bahin diri sa aton sa Kabisayan nagapabilin nga mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin halin sa direksyon nasidlangan pakadto namin nasidlangan o kun east to northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri naman karon partikularmente sa aton western seaboard sa Kabisayan, ang nakatungdan sa Kabisayan o kun western Visayas, lakip na kita diri ang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod nagapabilin man nga maayo ang aton tiyempo, may pag-uum ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan, pag-updan lang inisong may naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob.
Kag ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin sa nasidlangan pakadto namin nasidlangan. O kung east to northeast, mabatyagan naton sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapyas sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Ang estimate nga o kon ginabana-bana ini ang taas ang balod ari sa 0.6 hasta sa 2.1 metros ang katason. Kag alas 4:54 sining hapon ang taob naton 1.2 metro. Ang hunas magabalos alas 3:24 karon sa kagahon sa takos nga 0.1 metro ang kanabawon. Kag alas 5:55 naman sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak siya alas 5:46 buwas aga. Ari kita 27 hasta 32 degrees Celsius o kon 80.6 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So amo ni kabugusan sa aton lakat nga Chimbo. Si Vulcan Kanlaon. Oy, kumusta siya? Si Vulcan Kanlaon Action Art isa lang kapag tayog no sa 24-hour nga observation naton. Kasarangan si gapon nga pagbugas ang puti nga so kun white steam laden nga film. Nagtimbuok ini siya 200 metros ang kataason. Antes ini siya kulap sa direksyon namin na nasidlangan kag nabagat na nasidlangan northeast kag southeast. Ang ari may panibag-o nga sulfur dioxide o kon asopre nga iyagin buga na takos ini siya sa 1184 1,184 tons sa adlaw sinisang pitsa 22 ang Marso kagapon lang adlaw tuig 2020-21 1,184 tons no. Ang ground deformation sa gihapon hara nga padayon nga naobserbahan sa atong global positioning system kag electronic tilt meter dira sa Barangay Kubay nga may gamay nga paggubag sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang iya nga abaga o kon kaldera ni Vulcan Kanlaon sumugod Hunyo 2020. Amo ni mga parameters nga may indikasyon sa gihapon nga hydrothermal tectonic or deep-seated magmatic process nagakatabo dito sa sulok-sulukan ni Vulcan Kanlaon. So, ang aton Negros Occidental Provincial Command Center, ang DOST Volks, liwat pabiso sa aton nga publiko nga si Vulcan Kanlaon narag yapon sa alert level 1 nga inipatimaan ares sa abnormal nga kondisyon kag sa period of uncertainty o kon unrest. Ang 4 kilometer permanent danger zone gina-enforcer sa gihapon. Sa earthquake information, action drive, tumugod sang amo ni oras daw ay gid ang Negros Occidental. Luwas kagabi isang nalawag kumano, matong kasunod-sunod, si Palay tanan. So, mayo ang aton palibot Negros Occidental kag Negros Oriental. Wala sang nabatyagan nga tayo kung may nabatyagan o kung wala nabatyagan. Felt kagan felt. Okay. Okay, action bright. So far, klaro no? Mainit panahon ta. Amo nang klaro subong. Sir Gan? Okay. Ara ka pa? Sige, salamat, Ged. Okay, thank you. Maayong gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Las 7:08 na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga adlaw mga kaaksyon yari kita sa Martes, Marso 23, 2021. Bukas ng aton sini nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita man kabuda. Ang aton sini nga text hotline sa 0963-757-0874. Pangabay lang ni Action Brian Morden sa mga chatters naton. Sa panagasend sa inyo sini nga opinion, greetings kagiban pa. Please lang 2 to 3 liners lang para mabasahan taman ang iban. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtoblas 9 takna siri, ukon onboard na, tubtoblas 9 takna siri nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton siri nga pagpangalagad?
Ang Nokpo, polis mga kaaksyon, nagdugang naman sang isa nga nagpositibo sa COVID-19. Ini siya nag-duty ang isa ka polis dira sa sentral nga bahin sang probinsya. Action firing line. Wala dapat sang kabalakan kaya symptomatic man. Amo ni ang resulta sang wala untat nga swab testing sang Nokpo to secure sang ilas ni nga mga kapulisan. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton sila nga pagpangalagad with Action Dale Salazar karon dugay-dugay. I-check taman ining balita gikan sa syudad sa Bacolod EOC ginalantaw nga mapabilin sa MGCQ ang Bacolod sa bulan sang Abril. Action firing line. Tinguhaan tagid na, no? City Administrator M. Ang may paathag sa positibo sang duha or pagpositibo sang duha ka nurse apisar nga nakabaton sang first dose sang Sinovac. Action firing line. Kita mo lang ginabi check talibi karon kay Action Dale bantayan nyo gid ni ha kay concern na to Action Oliver iya bakuna iya mo. Oh, bakuna, may bakuna na kita pagkatapos may nagpositive pa. Pero may ara sang explanation karon diri ang EOC chairman kag city administrator sang Bacolod. Action firing line. Ang balita naman gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Kabalo ka subong daw nagbalik kita sa zero or square one. Nagasinala-sala ang kalabanan bangod sining COVID-19 nga paglubo iya didto sa Luzon area. Action firing line. Ang sa probinsya nga balita ho, Governor Lacson luyag ibalik ang strikto nga travel protocol sa Negros Occidental pabor gid tada. Action firing line. Nakaya taman gani sa isa ka tuig nga striktong travel protocol subong mapabuyan-buyan kita. Oo, way kita di kontra kung anong gusto sa mga public officials ta. Action firing line. Ang iban karon nga balita makaksyon, ang regional nga IATF nagpagwa man sang ila sining public advisory. Ini may connection ini mga kaksyon ha. Ini may connection ini sa pilaman ka mga travel protocols man gihapon mga kaksyon diri sa Region 6 Apisar nga ang nasambit karon nga pagtaas ang numero didto lang sa Luzon area. Ang Regional Interagency Task Force o kon RITF nagklaro nga wala sang lockdown sa Western Visayas. Amo ni gina-mention ko last night mo. Kami nagapalaptas ang istorya ng Bacolod kuno maga-lockdown na naman. Wala lockdown. Doon na namian ka mo yung magbaton ka ayuda ba? Action firing line. May tanay ko ng ayuda nga bugas kag tinapay, hindi naman kag ireklamo nga baho. Action firing line. Ika na mo naman ang halinan karon sa pamulitika nga istorya. Kabalo ka, kung isa sinakyanay din sa politika mo. Di wala sang lockdown sa Western Visayas. Sini nga gabi, may ara pagid sang panibagong advisory. Ini nagika naman ini mga kaaksyon iya ho, porte iya. Nagika naman ini mga kaaksyon sa advisory, nagika naman sa Department of Tourism. Region 6 mga kaaksyon, patpaton kunik karon ha. Ang rebooking kag ang booking sa mga establishmento diri sa Western Visayas, i-check tani karon kay may ara sang advisory diri ang Department of Tourism. Basta may ara sang mga nagpa-booking, rebooking sa mga utod ta from Luzon area, dapat may ara sang strikto kag lantaw sang protocol mga kaaksyon. Firing line. Karon ni plastar tani pamati kamo day kay para gini sa aton taran-taran amo ning seryosohon ta subong nga gabi kon COVID-19 ang paghahambalan. Firing line. Aring masadyaman nga balita mga kaaksyon karon dugay-dugay kundi report ni Action Dale kina Action Oliver daw grabe na tong ang plastar ni Mayor Bing Leonardia. Nag-relax na ang lawas niya, nagulo exercise niya, ginpagana niya ng kaugalingon niya. Kay buwas, preparado na siya Action Oliver nga last 2 ang hapon, ini siya ang magpagabakuna na gamit Action El Rey ang AstraZeneca. Action firing line. Feeling ko siya Mayor Bing subong nag-gym na kati ginaprepara ang kaugalingon mo, no? Para buwas, imagine mo na mabakuna ka iya, no? Kag ang mga kapitan sa Bacolod Action Oliver ginaisip na mo sinuding mapabakuna sang AstraZeneca. Kaya si Mayor Bing mapagubakuna na. Sus na ano man Action Oliver yung ang DILG sining hapon nagpagwa ho sa mga alkalde nga nagpabakuna papanaugan kamo sang Shukos order. Action firing line.
Siguro nagluya si Mayor Bing Subong. Siya inano na imbes preparado na tagin kuan ko ng barong ko para buwas sa mga litrato ka mga videos bala naka-plastar ka man bla. Tapos hindi pa yan madayon. Action firing line. Pero tinakadepende niya kay Mayor Bing Linardia kung anong dapat no? Kung sundo niya blang dahil LGT. Mandated niya sang dahil LG nga ton nga mga alkalde mo. Ang akon din na huna-hunaan Aksyon Oliver, mga kaksyon, si Mayor Milicio Yap. Kaysang Biyernes, nagpabakuna ni Sayasang Sinovac. Action firing line. Karon kay plastar ko sa inyo kay ning DILG atras abante maning hampang nila mo. Hindi ko kini malipatan nga nagligad nga sinimana to, ako man na nag-report no? Hambal sang DILG, nagaapilar ako sa mga gobernador, mayor, kapitan, pati na mga media nga nagahilom-hilom, magpabakuna na kamo. Action firing line. Amo na hambal sa DLG Action Oliver, kung di nagpabakuna man ang mga alkalde, subong may mga showcause order, way gidyaga sila lalanto sila, no? Action firing line. Karon kay dungagan tani, kita mo si Senador Senador Risa Hontiveros, kag Senador Amy Marcos, no magwa sa Spanit, subong mo? Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karon mga kaksyon sa aton sini nga pag ining iban bala nga nagalantaw live sa ako bla mga kamubla ka mga lango-lango gid sa inyo kuan lang ko to siyempre naga-exercise. Imagine mong pabakuna ka buwas kung di ginakuan mong di ba Action El Rey ginaplastar mo ko galingon mo at least buwas mong bakuna ya basi may naga-comment na daan niya nga paparan ang ambulance basi may magkalalipong. Di subong lang yan, pabalhas na si Mayor Bing kag mga kapitan da. Imagine mo isa lang kay mo sa bakuna, kadamo pa dan sang mga reports ng bakuna ngayon Action firing line. Ang COVID-19, pakaronan ko na balikan ko lang kay dito. Kung naging report ko sa inyo sa gabi sa National, pabitinon ta kamuanay, no? Report ko kagabi sa inyo sa National, nga may ara sang 220 tanan ka mga Chinese militia vessels nga nasa puan o nasiplatan dito sa Holian, Philippine Reef mga kaaksyon sa area sang West Philippine Sea, no? Sa diin nga ini sila dito gid mismo sa mga mangrove la. Action firing line. Kunigin report ato ni Department of Foreign Affairs mga kaaksyon Secretary nga Teodoro Locsin. Nagpadala siya sang diplomatic protest dito sa China mismo. Subong ang Armed Forces of the Philippines nagahimo na santikan kung paano kag anhon nila ini. Action firing line. Halalong ka mo na kay China ni Blaia. China ni Blaia, basi mga kig ni sila kag bomba. Ay, sus ko. Tiambot lang ko na nung AFP mga kaksyon, anong tikang himuon nila ginatun-an pa nila sa sining nga mga tiniyon. Action firing line. Sa COVID-19 ako kay karondan ng balita sa nasyonal, puro tanan COVID no, kay near to full capacity na Action Oliver, ang halos nga mga hospital dito sa Metro Manila kung COVID-19 ang paghahambalan. Oo, dali gid lang ha. Uy, grabe nga balita Purti man niyo sa San Olan Action An, sinigid lang dali gid lang ha, purti man nga balita do mapurnada ning interview ta kay Mayor Bing mag-amo ni kon sa iya sini nga stop. Last report ang Patrol Action John Diaz, may ara sa encounter sa Negros Oriental, 8 ang ginaligar patay. Action John, may gabi. Action Bright, 3 ka oras naglawig ang enkwentro sa tunga sa katapos ng militar kagagila ka aligar miyembro sa New People's Army dito sa area sang Sitio Agi, Barangay La Trinidad o Trinidad sa syudad sang Gihilngan sa probinsya sang Negros Oriental. Nagsugod ang encounter pasado na las 12:55 kung alauna na sa ngapon Action Bray kag natapos-tapos ang pagbinaluhan na isang lutang mga lapit na kuno 5 ang takna sang hapon. Sige nilagsanay Action Bray dito sa kabukiran nga sakop sang sa syudad sang Gilngan kag naglalabot na sa iban pagiging mga kapurukan o konsityo dito sa area sang Barangay Trinidad. Sa bago ginamang sulod nga report kay ongoing pa dito sa Gyapon sa kabukiran, nagpadala to sang dugang nga puwersa ang katapos ng 3rd Infantry Division
Division sa Philippine Army, kaupod ang 62nd Infantry Battalion sa area mismo Action Bray, samtang padayon pang ilang hot pursuit operation nga ginakasa sa katapos ang militar. Ang report nga nagsulod according diri kay Army Major Senon Pancito III, ang tagpamaba o kon ang Internal Affairs Officers ng 3rd Infantry Division, 8 ang ila na recover nga patay sa bahin sa katapos sa mga miyembro rather sa New People's Army kay ginapatihan dra na sakop Action Bray sa may Central Negros 1 o kung Central Front 1 kagkabahin mismo sang grupo sang Kilosang Rehiyon, Cebu, Bohol kag Siquijor, Action Bray nga isa man ka may kang tanan kung angot abi o kung konektado sa bahin sang New People's Army. Ang natabo according to Pancito Action Bray, nakabaton sila sang report kaina sang aga gikan sa pila ka mga concerned citizens nga may sightings o kung nakita na abi presensya sa mga rebelde nga grupo dra mismo sa area sang Sitio Age, Barangay Trinidad, sulad sang Gihulngan kag ila digto nakitaan kag naikwentro abi sang katapos sang 52nd IV sang 3 of 3rd Infantry Brigade ining kapin 40 ka mga rebelde kon armado nga kalalakin ano kong grupo abi Action Bray da mismo sa lugar. May mga na-recover sila, mga lagko nga mga firearms, no, may mga magazines, may mga armas, lupang, bala, Action Bray nga wala naglupok nga na-recover ang katapos ng militar. Pero initial pa lang nga report ang nagsulod sa katapos ng 3rd Infantry Division dito sa area kinala nila sandug nga pwersa para ilag Action Bray kabugusan nga kabukiran sang syudad sang Gihulngan. Action dyan, Yes, klarohon talang ining alleged nga 8 patay din nga miyembro ini NPA or sa gobyerno. Ang 8 Action Bray according to kay Pancito lunsay tanan sa bahin sa mga NPA. Kaysa according sa iya wala sang casualty o konpilason sa hanay sang mga militar Action Bray. Aha, sige. Yari si Army Major Senon Pancito III ang konfirmasyon eksklusibo dito sa Action Radio Bacolod. Kanina 23 March 2021 alas 12:55 ng hapon ay nagkaroon po ng encounter ng ating 62nd Infantry Battalion while responding to reports about the presence of armed men. Na-encounter ito sa City of Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. With more or less 40 miyembro ng CPP. Action dyan. Action Bray. Medyo adjust gamay abing tingog sa dyan kay Kanugon, medyo boron siya, plastar gamay be. Central Negros 1 at Quezon Leon Negros for Siquijor. Ang perfect line at less than 3 hours after which the enemy would draw towards the northwest direction. This is an initial result ng encounter on the part of government is wala po tayong casualty. But on the part of the NA ay mayroon na tayo initial na nakuha na 8 miyembro ng NPA na napatay. Opo. And 11 na high-powered firearms. This would include an M16 rifle, dalawang M14 rifle, isang M4 rifle, isang M16 machine gun, isang KT-9 machine gun, dalawang landmine, Daligid lang. dalawang backpacks at saka mga CDG documents. Action dyan. Action Bray, medyo boron kay si Major Pancito, I think moving sila sa area. Okay, sige lang. Maposito sila kay ginasigahom ang pila pagid ka mga matagas na opisyal sang Army ang ginapaabot kay magapadulong man mismo sa lugar. Pero according to kay Pancito, ginpa-confirm naton kung bala ang ning mga lawas na retrieve ginila sa area, sunod sa iya, yes, nakuha ginila Action Bray, kaya karon yara sa kustudiya kay gina-turn over nila sa katapo sang kapulisan dito mismo sa may syudad sang Gihulngan. Sa subong limitado pang impormasyon pagid nga dugang abi nga nakuha sini ni Pancito kay hindi pa makonfirmar kung sa diin gid nag-ugat ni ila operation kung sino naghatag sa impormasyon, pero diri ginapasalamatan ang publiko sa lugar nga nagapakig-angot para mangin positibo ang ilang operation against local communist group Action Bray. Sige. So far abo pa malang sa dyan, no? Update gamay kang tanan sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sa militar kag NPA dito mismo sa area sa Surad sang Gihulngan sinigdamang adlaw mga ka-aksyon.
Port ikan sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action. Swerte, 8 patay mga kaaksyon sining isa ka ginatkabig iyang encounter sa Gihulngan. Remember, Action Oliver sa palaboton nga 29 sining bulan sang Marso, ikat 52nd year anniversary sang New People's Army. Nagliga to, reportang Philippine Army todo alerto subong sa mga possible attacks nga himuon sining NPA. The same man ang Negros Occidental or Negros Occidental Police Provincial Office, ang mga ay mila sining mga police stations subong naka-alerto sila bangod sining nasambit iyang sitwasyon mga kaaksyon, pero tiaryo nagbinalbalanay gito sila sa Gihulngan. Sige, dungagan ta na mga update karon sa aton sining pagpangalagad kabay pa naghulpa naman ang enkwentro kag hindi na madugangan ining 8 kay bisan tuod nga ini sila makabig naton nga against the government ang ila sining pakig-away sa gobyerno, pero ti tawo man ni sila galing kay ti ara nagsugat anay gid ang banas sang duha ka grupo. Ting gobyerno hindi man magpapierde no? Mandated maning mga government troops nga magpatay kag magpangapin sa aton man nga gobyerno against sining grupo sang New People's Army. Action Brian Borden, Action Firing Line. Sige, balikan ta na karon kami mga panibag-o nga mga detalye regarding sining nasambit iyang enkwentro. Ang istorya parte iya sa lockdown. Balik kita diri makaksyon sining COVID-19. Kay ang lockdown dito sa Metro Manila makaksyon, according sa Malacañang, way pagid ang Malacañang naghambal nga ma-lockdown, kundi may ara lang sang minimum or hugot abi or maximum nga paghugot sang paggiho sa mga tawo. Sa mga GCQ dira sa National Capital Region Plus nga ginatawag nila. Sa mga bubble, GCQ Bubble Plus, ini nag-umpisa makaksyon subong or kahapon nga adlaw tubtob Abril 4. Tikay na may ara sa mga nagkalahinabo to nga inabalang daw hindi synchronize nga implementation sang checkpoint. Kay kahapon ang problema ang PNP naton sa NCR sang checkpoint nga ginatawag kay nga daw hindi ba lamang sa lalanto ang ginapagwa sang IATF and then dito man sa DOH kag ang mando man sang PNP. Action Firing Line. Si Eliezar mga kaaksyon sang OIC sang PNP naton subong PNP chief naton nga OIC si Guillermo Eliezar gin-check niya to ang hindi mahangpan kahapon nga checkpoint ginhimo sang PNP. Kay lain ang IATF, lain man niya ti hampang na sang PNP, paano mga checkpoints mo tingin na intrahan sang IATF? Tinagri na puyot, hindi naman tsindihan ang sitwasyon, ti si Eliezar amo to nagpatunga, ti subong nagsulhay na. Action Firing Line. Ti sa Manila, subong to uniform ang 10 p.m. to 5 a.m. nga curfew mga kaaksyon. Doon nagbalik gidya sa puno. Action Firing Line. So, pangabay naton sa mga public officials diriya sa Bacolod kag Negros, Western Visayas, ayoon tagid ang nag-aalalabot diri sa aton nga mga LSI, APOR o kung ano man dira nga mag-quarantine anay kung pwede lang ayoon te sila bisan may ara sang hindi pa hanugot abi sa National ining Unified Travel Protocol nga ini. Pero ayoon tani nag-alalabot sa aton diri kay nga mabutang gid tani liwat sa intonses kung mag-inamo sini. Action Firing Line. Oo, sige, no? Ang COVID-19 subong nga adlaw nagdangat na sa 667,653. Nagnubo aksyon kagapon ang kagapon nga COVID cases 8,000. Subong yak 5,867. May kay nagnubo. Nagapabilin nga aktibo 86,200. Ang naka-recover 577,461, 12,992 naman ang patay. Action Brian Borden, Action Firing Line. Now, diri kita kay sanambal ko na kaina si Mayor Bing Linar Diaz sa Bacolod plus sa mga public officials sa Bacolod mga kaaksyon, barangay kapitanes naton
nakapreparar na kon tani sang ginatawag naton vaccination buwas nga adlaw gamit ang Sinovac kag AstraZeneca. Action firing line. Ang Sinovac suliton talang 18 to 59 years old gid lamang ang recipient sini. Hindi pwede maglapaw dira according sang guidelines sang Sinovac and aprobado ini sang Food and Drug Administration, FDA, no? That's why gintagaan sila sang Emergency Use Authority sa Pilipinas based sa ila sini nga guidelines. Now, may mga kapitan kita diri nga lapaw naman sa isyenta mo, no? Si Mayor Bing lapaw naman sa isyenta, so AstraZeneca ang ginpreparar na sa iya para buwas. Action firing line. Sa nahambal na naton, nagpreparar sila because nga may banamo sa nagareklamo nga ay way ganin nagpabakunang alkalding ikita pa iya. Damo na pero may utok sa tawo mo. Pinsaron naton nga may ara sang priority list nga ginatawag ang aton sini nga DOH sa pagpatigayon sang vaccination. That's why nga hindi basta-basta nga sanay sinolang kung may bakuna dahil dasok mo kung kagalingon mo da. Action firing line. Sa nagligad nga si Mana, hindi gid ko ya sala mo, hindi ko magsala kag ara sa news item sang Aksyon Radyo Bacolod mga kaaksyon. Ang apelasyon ni DILG Undersecretary nga si Martin Dinio ang nagsulat sang news item based ini siya national, di ko magsala Action An Defensor sa News Center, no? Dumduman mo na Action An or sa Action Dale Abi, no? Basta sa News Center. Ariyo, stated diri hambal diri sa Department of the Interior and Local Government, hambal ya gobernador, mayor, barangay kapitan, kag kami nga katapo sa media, dapat priority man kamo nga magpabakuna. Action firing line. Hambal sang DILG ha, na amulan na, why na iban? Kay why naman ta sang iban niya hambal kay Aariyo, para kuno nga ang publiko makitaan nga ila sila nga mga lideres, amo ang una nga nagpabaksin against COVID-19. Kay kabalokang halos kalabanan, nagahuna-huna gid nga may katahap sining bakuna, no? May katahap sining bakuna, una side effect. Ikaduha, ang long-term effect. Ikatatlo, ang mangin problema pila ka adlaw base hindi kuno ma-injeksyonan sa ikaduha nga dose ano matabo sa ila. Action firing line. Ikaapat, kung ano ang assurance kung may vaccine ka na. Daw mo na, labas sa kadamo sang kabalo ka kita maalam kita sa gikahuna-huna ang aton utok mo. Kundi may mga alkalde dayon Action Oliver nga nagpabaksin Diri sa aton, ako man to nagbalita man sa Kapitolyo, si Escalante City Mayor Mili Shuyap ang pinakauna nga alkalde sang Negros Occidental nga nagpabakuna last Friday gid lamang gamit ang Sinovac. Action firing line. Nagpabakuna ang alkalde because nga pag-abot sang Sinovac dito nga 150 ka dose Action Oliver, ang naglinya sa 46 lang niya ka mga frontliners. Ang iban ko no ng duha-duha, ang iban nag-atras gid. Ti agod nga may replacement nga ginatawag. Ti nagpresentar ang alkalde, sa ti ako basi pwede ko da. Wala siya naghambal nga namilit. Siya kundi nagpresent lang siya sa kagalingon kung pwede siya. Ti pwede mo. Nagpabakuna ang alkalde. Tapos ang istorya mga kaaksyon. Diri sa Bacolod, sang Friday man toksyonan, no? Barangay Kapitan sang Pahanukoy, Bibing Noble, nagpabakuna man. Kag may pila ka mga barangay kagawad sa Bacolod nga nagpabakuna naman. Action firing line. Dito iya sa area mga kaaksyon, ari talalo pang doon na mo kay nga, kung kaysa ining mga utod ta nga mga opisyalis ta sa gobyerno, kung sa doon din ita magpati sa obra nila ni. Action firing line. Kayho, dito iya sa Tacloban, ang Tacloban City Mayor nga si Alfred Romualdez mga kaaksyon. Pamilya pa ni sa mga Romualdez, mga Marcos may ilan ni mga kadugo lang. Nagpabakuna sa tinutuyo nga ang mga frontliners dito kagiban pa nga mga tao makonvince nila nga magpabakuna Action Oliver kay kadamo hindi magpabakuna. Action firing line. Suliton tang masami batian naton, way gani pabakuna si Mayor, kita pa. Di ba? Nagpabakuna si Mayor
Alfred Romualdez. Ang rason pareho man kay Mayor Milicio Yap sang Escalante diri sa Negros. Imbes nagpabakuna na si DILG Undersecretary Ifimaco, I forget, no? Densing II, nagpagwa naman sang statement ka kuno papanaugan sang Shokos order ang mga alkalde nga nagpabakuna. Action firing line. Why ni sila gamiliting ang mga miyembro sang DILG na ano nga sitwasyon ni man? Kalulo, ito karon ng alkalde to. Actually, kabalo naman sila sa inugsabat nila. Karon ang aton ni blang tawag sa ang aton blang di na patihan ta siniman. Sino dapat ang patihan ta sini? Budlay na. Action firing line. Ano pa si Senador Amy Marcos naghambal nga wasako na ang IETF manganiyo. Action firing line. Sa galingin ang ulo ko, isa na katuig yung mga GCQ, yung ECQ, yung mga sulit daw ay gid sang sa Islanta na ni ng IETF dahil butanta mga eksperto na sa medical. Amo man si Senador Riza Hontiveros, Islanta na ni. Butangan ta ng mga doktor kung sino mga eksperto sa medisina, kung ano pa, mga general yung kapululongko. Action firing line. Mga retired nga mga general. Tiway ta man na yung underestimate ina sila. Leadership man ang ginapagkikabalo ka. Way man yabot silingon nga kung miyembro, ikaw sang ITF, ikaw mamulong da, ikaw mang bakuna. Hindi man, leadership na nang ginalantaw da. Pero tinakitaan sang duha ka senadora nga ini, mas maayo pagid guro kung eksperto sa medisina ang ibutang da. Action firing line. Pero going back here sa Bacolod, ano karon ang matabo, abi? Kay nagpagwa sang Shokos order. Atat na atat pa naman kay nasang report action Dale Salazar kadamo na sa nagpalakpak mo. Yehey! Kay ginahulat giniya si Mayor Leonardia nga mapabakuna ambot kung ano gid ang ara kay Mayor Bing Leonardia nga ginabantayan ginibisan indi ya Bacolod non action Oliver ga intra komentar sila. Action firing line. Nga daw kasikat giniya kay Mayor Bing Leonardia nga sa hagi nila kahilabot ning tawo ning gapangabuhi man ni sang sulhay dis Bacolod. Action firing line. Kadamo sang nalipay gid pagkabalo nila nga si Mayor Bing Leonardia mapabakuna, ang palakpak sang iban hindi hamak siya. Yes, ara na, mapabakuna ng alkalde sang syudad. Good luck, Mayor Bing. Action firing line. Tapos may amal siya. May atog ito nagkomentar sa Facebook. Komentar sa Facebook ha. Siya kabay pa nga ang dagom may titanos. Action Brian Borden. Action firing line. Sobra-sobra naman ang inyo. Palangga na yasang Bacolod nun ang alkalde dire. Hindi niya man pagpatami. Oo, kung may opinion ka mo dati, inang hagan-hagan man ng opinion, di niya man pagkwana kay ang tao masakitan man na. Although nga si Mayor Bing Leonardia, kanya na ni, naanad na ni siya sa mga kritisismo, di nga hindi na mahangpan nga mga kritisismo sa iya. Pero kung kaisa, daw below the belt na hindi man pagpatami. Maluoy kita, alkalde, matod ina, kung baga daw, banayan na o asawa na ang kritisar, adlaw-adlaw, pero di nyo man pagpatami, mabudlay man ina. Online sa firing line. Lasit 36 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon sa aton nga linya subong si Dr. Edwin Miraflor, ang OIC sa aton sini nga City Health Office nga amo ni boss ang maga-administer sining vaccination pagbakuna kuntani kay Mayor Bing Leonardia kag iban pa. Doc, maayong gabi dra sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod, si Action Brian Morden. Action Brian, mayang gabi, pasensya gid no. Mayang gabi sa tanan. Okay lang, Doc, no problem gid, Doc. Actually, manawag ko tani si imo kina Doc 7:15 o 7:20. Oo, gani. Oo, galing kay nagsulod nga report, Doc, may encounter to sa Negros Oriental, may 8 to kapatay sang alleged NPA, Doc mo, na naging pasulod namon balauna. Oo. Sige. Doc, anong matabo sini Doc kay preparado na tani si Mayor and mga kapitanes naton pero gumawa ining sininga hapon ang ginpagwa sa DILG nga magpapanawag sang Shokos order kon may alkalde nga magpaturok. Wala man sila sa no pati aton nga Mayor ready gid mag-set example sa aton. Pati ipamangkot man ko na ni Mayor party sa preparations ta sa aton nga vaccination kung pwede sila sa mga local chief executives ta no. Pero
amo na dungan man to sa clarification ni Mayor ginpangayo sa kay Yusek Dancing sa DILG naging reclassify sila kuno as A4 no. So sa akon nga pag-inindi sa akon nga paglantaw sang sugod to no ti kadamo na bisa mga classification, reclassification kag subclassification si DOH no. Kina-confuse ako. Na-confuse ako sa A4 nga classification ni DILG sa aton nga mga local chief executives kay ongoing nga aton nga A1 nga vaccination sa aton mga health workers. Kaya ara na taya sa A4, A5, A6, A7 na taya. So A1, A14, A12, A13. So na-confuse ako, nakatag ako sa nag-advise kay Mayor nga amunitani excited na aton nga Mayor nga aton mga barangay captain nga maghatag sa example sa aton nga mga pumuluyo nga ready sila magbaton bisan ano pa nga bakuna ang yatag sa aton. So because sa sining information this afternoon, ano man padayunon naton Doc o kon hindi? Anong sitwasyon? So with the best of intentions in mind and the hopes of encouraging Bacolod to take active part in the vaccination program, amo naging announce ng aton nga ceremonial vaccination of local chief executives tani buwas hapon. Pero tungod sa pag-review taman no sang sitwasyon, mayara man amo to nakita ta sang March 5 same na situation man natabo sa kay Vice Mayor and council nga gusto man tani nga mag-set example sa aton nga pumuluyo. No kag subong naman ang mga si Mayor Bing kag ang barangay captain ta na deny naman sa opportunity nga mag-inspire sa mga Bacolod nun no para mag-avail sa aton nga COVID-19 vaccine. So hindi niya for personal nga protection ang ginapangayo ni Mayor Bing, hindi ni personal nga protection man sa aton mga barangay kapitan. Kaya subong medyo pigaw pagigyapon ang aton nga vaccine acceptability amo na nga gusto ni Mayor kang aton mga barangay captain nga mag-inspire sa aton nga Bacolod nun pumuluyo para nga magdamo ang aton nga nami pag ang aton nga vaccine acceptability damo ang aton nga demand generation para sa COVID vaccine. Nga sa survey Doc, pila lang ka percent gihapon ang sa Bacolod daw sa nagligad to ara sa 5 to 10%. Subong iya, kumusta Doc? Nagdungagan? Nagdamo naman siya no, nagdamo siya labi na gyud sa aton nga mga hospitals no, sa mga healthcare institutions ta. So amo to una muna mga pagko-survey kung mapabaksin ka mo 80% yes. Pag-abot to sang hindi klaro nga vaccine maabot. Ang nubugid drastic change less than 30%. Pag-abot sa Sinovac nang nubo pagyud no, pag-roll out ng galing sa vaccine ginatag na isaling Sinovac nagtaas ang aton nga vaccine acceptability. So subong halos manong tapos na sa aton mga hospitals, sa aton mga empleyado sa City Health Office, sa aton mga barangay health workers. Okay, that's why guro nga timo na nagsaka ng ang level up naton to sa aton sining mga public officials kiti halos paubos na ginman galing aton ng mga frontliners Doc sa Bacolod amo sina. Yes sir. Yes paubos sa so tani no na aton gina-pray sa DILG nga tani i-reclassify ang aton nga mga local chief executives, aton ibang officials no nga ga-serve at the front lines no, damo ta mga officials nga gatubang gid sa mga LSI, APOR, returning residents, OFW no kag aton nga mga vaccination centers, sa aton nga mga isolation facilities no, damo ta mga opisyalis nga serve in the front line sina dara kundi ginadeny kita kay tungod nga timingan lang gid nga government official sila. So tani pa aton palugalugan ni maka-inspire gini nga aton mga barangay captain sa aton pamuluyo. Maka-inspire gini si Mayor no nga makon mo aton nga Mayor yung mapa-injection sang COVID vaccine no. So namin na sa example maka-increase pagid sa momentum sa aton nga vaccine acceptability subong. So ano Doc man madayon inibuwas o kon hindi? Kadamo dahil naga-chat kag napamangkot sa aton diri Doc ko. So hindi kita subong hindi ta nay madayon i-postpone ta naman ini no. So kanugon sang opportunity. So kanugon sang opportunity sa nagyayatag tani para sa aton nga kapitan kag kay Mayor. Yes, oo, hindi na lang pagdayunon anay sa problema pa ning alkalde tag mga kapitan karon basi masuspended pa ni bangod sining bulubakuna nga ini. Doc. Yes sir, kasi magdamo pa problema ta no ti pero di ako gapangayo ko sang pasensya sa aton nga mga barangay captain sa kay Mayor Bing at na misunderstood ko ang
ang classification sang DOH. Actually, ikaw ya Doc, yan nag-exert ka man lang sang effort mo tani nga ti at least amat-amat na kita nga magagwa tani from frontliners to public officials down to senior citizen. Abit, amo naman na kay amo ning DLG, susok butong man sila mo. Yes, sir. Yes, sir. Aha. I I don't know kung nabasahan mo man last week, Doc, may ara gin pagwa si Kwan mismo, Undersecretary man Dinio, nga ti ginlawag gid isa-isa mo. Suliton ko, gobernador, mayor, kapitan, media, pwede nga makapabakuna, dapat mangan priority man kumuti subong amoning natabo. Do ka timely man Doc, do nga preparado ng alkalde ka kapitan ta amoning natabo. Ready na gid sa duty amo to March 5 no sila ni Vice Mayor LCD and Council sa ni Liga ng mga Barangays President. Mga konsehal ta ang aton nga subong naman ang aton nga pinalangga nga mayor kag aton mga panalangga man ng mga kapitanes sa mga barangay gusto nam kita ni mag-set ng example. So puti i-review ta naman liwat no ti maulat na naman kita. Actually ang reclassification ginatag sa ila ni DILG so amo mangyapon sa previous na classification aton nga tani gina-try is ma-include sila sa aton priority list sa A1. So sa priority mga A madadapit. Okay. Yes, so ang mga pila tani kakapitan na Doc ang nagpa-reserve nga mapa-inject tani buwas? 44 tani sir ka mga kapitan ta nagpa-nugot na nga mag-participate sa aton nga ceremonial vaccination of local chief executive. Mo kanugon ta na. So anong matabo sining bakuna nga napartiniser sila Doc ipang-inject na lang ni sa mga frontliners gihapon. Sige, ongoing tagyapon sir pero ti ara may ara paginta sang sobra nga vaccine sa subong. Okay, so siguro may ara pwede may mga replacement pa ya Doc no? Kuan man tana guro inang allowed man na Doc ano? Substitution list. Yes, substitution. Sir. Oo. So initeran hindi man ni ma-problema gid ang aton nga bakuna even though hindi mahitabo buwas kay ti damo gali lapit 50 gali tani buwas so. Yes sir. So hindi man siya manugon kay ti may ara patayasang list pa gyud no. Kay substitute. Yes. Sir. So ang ining nga mga BHERTS naton ti damo to BHERTS ang naligad nga na-injikan man so far ang mga frontliners man sila Doc man no dala man sila sa A1. Yes sir, dala ta sa A1 aton mga barangay health workers. Aton actually mga stand-alone clinics sa mga private physician nga wala naga-practice hospital nga may clinic nga pangkonsulta. Dala na ang mga secretaries ang aton mga laboratory diagnostic laboratories no ang mga ginapa CBC-han ta urinalysis, X-ray na dala man na sila sa aton nga A1 nga frontliner. So far Doc halensang Feb 28 may nag-abot diri sa aton or sa nagligad to nga mga seminarador diri sa Bacolod damo na injikan na mention mo while ago halos paubos na mga frontliners naton so far wala sa mga malain nga mga effect ginman Doc nga nagdangat na sa imo sini nga office sa CHO. Sir, may ara kita sa mga effect nga nabatsagan ang kita ta sa mga report pero hindi ni sa siling nga malain it's part of the vaccination process. So may ara kita dagom nga gina-inject so naturally masakit ina siya. May ara kita iba nga gin-report as nag-allergic reaction, mga minor manifestations, may ara man kita nga mga nagtaas BP. So, very negligible, manageable, kag hindi siya cause for alarm nga mahadlok kita magpa-vaccinate. So, these reports are all around no sa pati sa Manila, there is aton very few cases. So far, dire ang vaccination aton niya, Doc, no, do kasulhay, din do katawhay, Doc, no, wait may problema sa mga facilities ta, venues, kag iban pa, so far. Yes sir, sa atong mga hospitals no almost finished na ta sa aton nga City Health ongoing sa aton nga NGC may ara makita da sang walk-in nga para sa aton mga frontline health workers kag moto ang aton nga first simulation exercise sa Barangay Villamonte nga covered court sang February 5 and then sang Friday sang March 19 nagpatigayon kita sang simultaneous simulation exercises and roll out of Sinovac vaccines to our City Health personnel simultaneous na sa pulo ka mga vaccination centers. I see. Nangin magbinungahon ang aton nga pagpatigayon sa aton nga aktibidad. Depende pa na guro Doc sa leadership man collaboration nyo sa CHO, EOC kag City Bacolod Doc no porte man nga. We are inspired kami sa mga gina-inspire kami ni Mayor Bing no sa amon nga
ubra no sa kay Vice Mayor Elcid and Council sa amon nga EOC Executive Director and COVA Council Coordinator Ma'am M. Ang no, so gina-inspire kami na nila ginapagwagin ang na dapat ipagwagin namo ng best. So sa siya mention matama sir sa aton nga mga city health doctors no nga nag-supervise sa aton nga CIMEX, mga city health field staff nga kag mga barangay captain man nga nagbulig patigayon sa aton nga CIMEX on Friday. Aha. So going back to sa may ano ma-reschedule kita sila or why na lang gid anay doc? Kay ti daw amo ning hambal sa DLG, ipaiway ta lang gid sila anay all the way. Yes sir, nang very few na lang vaccines ta maulat ta sa aton nga next allocation. Kung may aramang gid may maabot kag matimingan na nga pwede na ang aton nga mga local chief executives si mayor sa aton nga barangay captains, pwede ta na naman i-schedule na liwat. Okay, so liwat doc ang imo sining ang imo gito pagpalabot sa mga barangay kapitan nga way natigayon kag iban pa panugyan maliwat sa Bacolod doc labi na gid dito sa Luzon ang COVID to medyo nagasipa gid doc. Go ahead doc. So sa liwat ng gabi tanan sa tanan amo na nag-spike kita sa Luzon. We have a minor spike sa aton man diri nga cases ng COVID no. So we remember nga almost 0, 1 or 2 na lang cases per day and nag-jump siya 9, 25, 12, 11 cases. Hindi kita maging complacer, no? Hindi kita maging complacent sa aton nga sitwasyon, no? Arapat si COVID sa aton palibot, minimize kita minimize. Aton gyapon nga i-implement no minimum health protocols, no? So face mask, face shield, hand hygiene, physical distancing importante nakatama. Ako liwat ka pangayo sang pasensya sa aton nga pinalangga nga mayor, sa aton mga honorable nga barangay captains nga tani magpatigayon sa aton nga ceremonial vaccination buwas para mag-inspire, mag-encourage sa aton nga mga pumuluyo nga mag-intra sa aton nga vaccination program, no. So kanami tani sa aton nga aton nga objective no para ma-inspire, ma-encourage sa aton citizens nga mag-participate sa sining endeavor nga makadevelop kita sang herd immunity. So sa mo lang na kag mayong gabi sa tanan. Salamat gid doc, mayong gabi mabuhay ka doc gikan sa CHO. Salamat doc. Action firing line. Hindi madayon Action Oliver. Si Mayor Bing Leonardia ti subong preparado na to tani mo. Ang excitement nagasalalakot, nagpabalhas na, nagkaon sang manamit-namit abi, no? So amo pa ni ang natabo. Hindi mo mabasol alkalde. DILG na iya mo. Action firing line. Ang alkalde tiya under lang gina sa DILG. Kapitanta under sa DILG. Kapulisanta, army, tanang under sa DILG. Ti mano kada. Alangan piliton mo na. Action firing line. 44 tanito ka mga kapitan nga subong nagapalupabalhas na sa ilang sining nga kaugalingon para mangin energetic sila buwas nga adlaw. Ay, napurnada pa. Sigurado ko pag posting karon ni Action Anda ang Facebook o comment na hindi ni karon mahangpan ko ano mga komento sa tao mo. Mabasagi ko aksyonan niya, pulawan ko na karon niya basa yan. Action firing line. Bisan sa intro mo na nabutangan ng vaccination sang mayor sa Bacolod, napurnada. Action firing line. Ay, sus ko. Si Madam Singwe, ganyan ka. Doon, di makasabak doon, direchos doktor sa pamangkot mo. Nalipat lang guro. Action firing line. Ay, perte. Sige, ang interview ta kay Doc Miraflor, ginadulog. Mga kaksyon, Department sa Tourism, sining pila ka mga stricto man nga pag booking, rebooking sa mga establishmento diri sa Western Visayas.
may connection gyapon kay COVID-19. Action Firing Line. Karon na sa aton sining pagpangalaga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, last 7:53. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob. Turan Pedrinia Ironman. Salamat git, no? Si Michael Singolamayen, Barangay Alihis, ano? Jocelyn Liboon Dispoho, salamat gid. Pinky Honto Pilie, good evening, Sumbray, always good tune in family. O nag-tune in family Pilie sang Barangay Tangob, si Rinse, Tintin, Kaysel, kag Fort, kag si Fort nga lipay-lipay gid mabatian, iya ngalan nga ginlawag mo, Sir Bray. God bless. Bow. Si Melchorita Ferrer Araman, Fernie Espaniola, maayong gabi Action Bray, naga-watching live kami diri sa Barangay Lukutan, Cabancalan City. Salamat. Alunan Suzette, maayong gabi. Kativer, good evening Action Bray, great lang hinablos ko. Kathleen Hope Virey, thank you gid. Christopher, kilala ni guro ni Action Anay. Christopher Redfeldo, mayong gabi Action Bray, kag kay Mamang Ann. Pakirileland Action Ilray, kay para mas lamdang tada. Ali naman niya sa kay Pedrinia, Ironman, always naga-monitor sa Andumanan Zone 6, pamilya, especially akon Iloy, Mama Judith, mga utod ko masing Maymay, Laway, Tikboy, Bukay, Buding. God bless. Alex Montesa, mayong gabi man, sako kadlaw ni Sir Alex Montesa, ano ni gurong ginadiwal-diwal yan. Ana Madrigos Rob, gulo-gulo yung kausap, iba ngayon at iba naman bukas, tinunto ito. What the F? Toto Martinez, mayang gabi Action Bray, watching from QC, kumusta kamuda? Si Mon Lisay Araman, Virgil Pinda, Action Bray, good evening. Monitor always gihapon kami diri Myselin Homes. Barangay Stefania, stay strong and healthy Action Bray, and God bless you always. Salamat. Naga-monitor man pamilya Erio, Pedrinia, especially Palalabs Christian Mosquera, kas at Atoy Salazar Campare ko Karag Ligwaton. Salamat idol. Lucrecia Gabo Bugna, Len Florentino, good evening Sumbray, may gabi lang gali sa paryente namon sa Isabela, family Florentino, kagribatado, God bless you all. Salamat. Jean Oisy Sir, good evening Sumbray, firing line into the listeners. Salamat gin. George Nullard Araman, Maria Ko, Michael John Siso, naga-monitor man dito sa Paranaque, happy listening sa tanan nga Energy Fans Club. Bea Jonathan, amay ni sa subong sang ikaduha. Ana Madrigos Rob, mas worse pagid gani subong sir, kay hindi kuno lockdown, pero ang sitwasyon is halos parihas lang sa lockdown sa Metro Manila. Kag wala man sap or food relief para sa mga tawo, dungangan patay sa gutom si Juan de la Cruz. Amo nang lain no? July Derla Celestial Hongko, Action Bray, mayo gina pag magkalaubos na ang NPA para tawhay ang Pinas kag la na mga inosente nga hubines na intuan kag ma-recruit nila guba future sa mga bata kabataan unta hilibion ang pamilya. Very good. Elanio Herman Jr. naga-monitor man pamilya Herman Ernay Sancho kag Camacho. Asis Mahinay naga-monitor man Handumanan Zone 6, especially Block 3, Never Say Die. Sorry. Joey Villafranca, Sharon, Kiyo, Kako, kag taga Block 6 Riverside. Alma Agravante sa Bater Araman. Sa Pangasinan si Asis Mahinay. Merly Dolido, thank you. Gid Magallanes. Lucita Tahom Humilia, good evening Sumbray. Monitor gid kami sa radyo man or sa FB sa imo. I love your voice. Wow. Idol kaginamon kada gabi from Tahom Humilia family. God bless you more. Rosalina Arellano Espadero, gag-monitor man sa Banwasang Morsya. Sige, maparelax-relax sa gamay ha. Kay dungagan ta karon ha.
Las 7:57 pakishare lang. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history.
gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70%. Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na. May TC mga kaksyon. Naari na ang may TC ang Alcala. Ang saton sini nga mga utod from 3712. Good evening, Sumbray. Lihog Tamyaw, si Tiya ko nga kagtiyo man. Sitio Albasao, Barangay Pandanon, Family Visario. Gapanamyaw si Sing Visario ang inyo hinablos sa Bacolod. Sige, salamat gidra sa inyo. Ano? Good evening, pagigreet lang Lola Erlinda de la Cruz. Kagliog man great pamilya Marinay, ga pamati diri sa La Carlota, Pang-Osta Tubo, Raymond Nigle. Puerto, no? Daw wala naman virus di, kay normal man gulang na tao ginapapanik nyo. Stop vaccination, damo storya. No, te, why na ko no vaccine na. Good evening, Action Bray. Monitor lang ko sa program mo. Si Angie Castilloni, taga Bangga Tutong, Barangay Felisa, mga kaksyon. Action Firing Line. Lisuan ko gamay lang di sa Piakman, abi, ano? Si Manong Idilaos, araman nagatutok man. And si Bibing Dagia Bautista. Evening, Action Bray. Tamyaw ko lang ang apo ko si Kevin Iral, Sampurok, Mabinuligon, Barangay Mansilingan. Keep safe and God bless. Naga-monitor man si Angela Liarte gayon dato. Action Bray, ga-monitor lang ko program mo. Sign on to sign off. Sige, no? Balikan kong iban karon las 8:10 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Sa nambal ko na may ara sa mga restrictions subong nga ginpagwa ang Department of Tourism. Region 6 mga kaksyon, ini may angot sa padayon nga pagsaka sang numero ni COVID-19 dito iya sa Luzon area. Action Firing Line. Ini makabuhin-buhin naman no? Sa aton sinikuntani nga amat-amat nga pagbalik sang ekonomiya, labi na gid sa tourism industry. Kay ang Bacolod kag Negros Occidental, labi na gid sa Negros Occidental ang turismo naton diri tani nakabalik-balik na, pero because sining kahinabo karon dito sa Luzon area, kinanglan man naton nga mag-ulo istrikto. Online sa Firing Line. Sa aton sininga linya si Attorney Helen Catalbas, ang Regional Director sang DOT Region 6 Western Visayas. Attorney, maayong gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. Dinis Action Brian Morden. Maayong gabi, Action Brian Morden, kag sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio Bacolod. Video Bisaya po ka, Attorney? Bisaya? Gamay? Oo. Okay. Hiligay nun. Hiligay nun. Sige. Hiligay nun lang. Attorney, anong nagpagwa kita advisory, regional advisory, anong pinagid ka rason sini, kag ano dapat ang himuon sa aton sini mga establishmento, Attorney? Pahibalo naton paagi sinang regional advisory, actually gintingob na naton inanong para nga mapahibalo man ang aton nga mga local chief executives, mga gobernador naton kag mga mayors all over Western Visayas, kag mga tourism officers sa mga LGU, kag subong man ang
tourism accommodation establishment. No, kag siyempre ang general public nga kag paagi sa inyo nga mga media, no, kay you multiply information. Ang parte sina kay gusto naton nga in line with the IATF resolution number 104 nga gina-prohibit na ang ginasuspend na ang pagwa sang mga residente sang NCR, Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal tourism circuit area. Makagwa, hindi na sila makagwa sa ila lang sila, malibot-libot lang sila dira bangod nga nag-GCQ na sila. Ang mapektuhan gid una sina, no, siyempre ang aton nga air and sea transport, kag subong man ang aton nga accommodation establishment. No, ang nabato naton subong nga advisory man halin sa regional IATF nga normal pa ang biyahe sang airline kag sang sea vessels, no, mga air and sea transport naton daw normal pa. Suno sa ilang advisory nga ginpagwa man. So ang aton iya nauna kita kay 2 days ago nakapagwa na kita, no, sang aton nga advisory na dapat magbanghanda ang aton nga mga accommodation establishments diri sa Western Visayas sa pag-abot sa mga cancellations sang ila nga mga booking. Inayakon may mga bookings na sila halin sa Metro Manila kag sa mga kaprobinsyahanan nga na-mention na nato, no, Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal. So nga mga amo nga mga area. So kag hingiyo man naton sila na kinanglan may cancellation and rebooking plan na sila. Kag ipabalo nila ang nag-book sa ila kung ano ang matabo sa ila booking. Kag kung pwede ng rebooking, wala na sang rebooking fees. Wala na balabalaydan. Kasi daw namin manang APR, no, nga subong na may amo kita sini, kaya wala naman kita may mahimo biya daw control. Nga gina-inform nila nga kung pwede, pwede sila makarebook nga wala na sang charges. Wala na sang rebooking fees. No? Mayo man na nga goodwill nga gina-extend naton sa aton nga nakabook na diri sa Western Visayas ang mga accommodation establishment kag sa future domestic tourists nga magakadto sa aton kay nami galiya kay ang rebooking wala na. So a little investment nga sa aton nga mga accommodation establishment, no, i-rebook lang. Kapag katapos wala na extra nga bayad bala kundi ka kung ano ang inyong ginasukot sa inyong mga kwarto, kaya mo na lang na anay ang i-charge ninyo sa rebooking. Wala na rebooking fees. I see. Lang. Ining advisory attorney, may ara inisang date abi kung until when lang nakadepende ini sa kalawigon sang sipa sang COVID-19 sa Luzon. Damo ang bisina. Nakadepende ini sa effectivity sang IATF Resolution 104 nga March 22 to April 4, 2021 unless lifted or extended by the President. So meaning, it could be shorter than that or it could be longer. Amo ina ang buot silingon. So kay depende malang ini mo kung i-revise nila ang provision sang IATF resolution number 104, siyempre maapektuhan man kita kag mag-issue man kita sang revised advisory naman para ma-advise nga kung bala naging palipot kay nag-improve na to ang kondisyon or i-extend pagid kay naglala. O amo ini ang aton balanayan ang ining simana nga ni. Oo kay kag ang next week pagid, no, kay summer ini subong kag kung wala nag-react ang airline man iya sini may makalusot padra nga halin sa amoni nga mga areas wala hindi pwede. Yes, hindi pwede. Kay prohibited na sila magwa mo. Yes. Tingari pa sila. Muna bala. Kadako gini bulig sa mga taga Luzon nga nakapabuking dito kay like for example abi wise la kadayon subong bangod sa striktong protocol sang travel base bla ang ibang nga mas establishmento bla attorney i-consider thank you blang nabayad nila attorney, no? Thank you gid sa DOT mga mo.
Oo, kaya ang iban, kalabanan subong abi no nagabook sila sa Agoda. Kundi gani kagiban pa nga mga booking platforms na naga-offer man sang booking facilities. Kung kita daw naga-encounter kita dira sang daw medyo mahinay-hinay nga reaction. Pero kung nag-direct booking sila ilaya, nag-direct booking sila sa mga websites sa mga accommodation establishments or by email o kon by text o kon by calls, no? At mas hapos na yan i-manage ang mga cancellations at mga rebookings, no? Mas mahapos kag ang refund wala possible. Yes. Pero do talagsama lang wala kami sa subong nga sitwasyon kay apektado ang aton nga accommodation establishments ang gina-encourage kang gid naton niya ang rebooking. Wala kita nag-encourage sang cancellation. I see. Oo, kasi nang-imove man lang pila ka days. Depende guro sa available time man sa mga nagpabook base alang-alang na to sila dapat i-refund gid guro attorney. Mambal sabi nga doon, di nagikibay ka kadto da, pwede ma-refund na lang bayad namon. Tamos na abi. Depende. It's going to be the call of the accommodation establishment. Okay. But for the time being, ang Department of Tourism nag-encourage sa mga prospective visitors no sa Western Visayas nga magahalin diri sa amo nga mga lugar no NCR, Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal provinces nga rebooking. Kaya ang aton advisory hindi lang na digalibot sa Western Visayas. Din distribute na ni sa 4 man ni ka 5 ni ka lugar na kung sa diin magahalin ang mga turista naton diri sa Western Visayas. So nagalupad na ni kay araman sa Facebook kag sa Central Office ang DOT kag tanan nga operating unit sa Central Office, mga tanan nga regional offices ang DOT, especially sa NCR kag sa 4 na ka-probinsya nga na-mention nga nag-form sila sinisang tourism circuit, no? Travel bubble na ginatawag. Yes. Wala man ni attorney, like for example, may establishment abi nga nagsupak sa sininga advisory, may mga penalty sila nga pagbatunon o I mean pagkaagumon sini attorney? Wala man ini penalty pero ining aton iya mabalik man na sa ila kay it's goodwill we are promoting here, no? Kung hindi sila yan makapaayo sa subong nga sitwasyon, nang ila man na iya kay mabalik man na sa ila nga negosyo later on because, bad words kag bad reviews, they spread like wildfire na kabudlay itap naon. So sa tourism industry, although it is a big industry, pero kahapos maglakas ang reputation ng isa ka company o isa ka tourism-oriented business. Klaro, kontra attorney, ang mga travelers lang halin sa Luzon area nga mga dito grabing restriction subong, pero from other provinces like for example mga Region 7, mga diri lang sa aton sa Visayas, okay lang ya. Okay lang. Wala iya problema kung ano ang existing na mga protocols prior to IATF Resolution 104. Amo man nagyapon ang istoryahan, amo man nagyapon ang basis, except na while along the way, no, may changes iya ang host na LTU, no, o kung ang LTU of destination, kag may changes man niya sa outbound leisure travelers sang originating LTU. So gusto ko man i-emphasize the reaction, Brian, na we are referring only to leisure travelers. Mga bakasyonista, mga turista, mga lagaw-lagaw lang. Hindi niya included sa akong in-issue nga advisory ang iba nga classification sa travelers. So leisure travelers lang or mga bakasyonista kag domestic tourists lang. Posible gro attorney naka-appears man sa inyo o naga-appear sa inyo da guro kung damo na gid man bookings kay hilapit daan si Semana Santa, summertime diri sa aton guro damo na gid attorney nakapabook ano? Tani. I suppose so. Amo gani gina-monitor ni namon ang by LGU kung damo ila booking para sa summer especially during the Holy Week kag kung ano bala ang rate of rebooking or cancellation. Kapin pa subong kasi hindi naton maibitar nga bisan ano naton nga promote ara gid gyapon ang
clear sang aton mga kauturan sa iban nga lugar, no? Pero sumuna sa aton bala action, Brian. Yes, ma'am. Kado wala man kita nagapasagad-sagagid. Oo, kung hindi man gid masyado ka importante ang kalagtuan ta, mapadoktor kita o kung mabakal kita sang mga bulong na kita lang yun maka-explain sa pharmacy. Nagapahimulong man ta sa mga balayta. So we don't really expect massive nga cancellations or rebooking. Kaya ang susubong gani ang gina-promote naton virtual nga Lenten celebrations, no, mga pagtaltal nga virtual, kung kisa ang mga iban nga LGUs nga gina-monitor naton ang past na nila nga mga Holy Week celebrations ang gina-post nila sa Facebook ag sa ila nga mga LGU page, no? So makita naton nga ara man gyapon ang espiritu sang Kwaresma, pero online, oo, virtual na tanan, hindi na physical nga face-to-face celebration. Nakasubo, no? Pamatian, no? Nga mo sining sitwasyon to bala, no? Anyway, sa attorney, tani nakaulo ilibantar na tani nabalik-balik na tani aton tourism industry for how many months nga nakaligan nga daw naka-open nagikita tani attorney bisan na may capacity attorney, no? Ay, oo. Matuod gid kan mag 50% capacity na lang, no? O kung 30% capacity ang aton nga mga tourism facilities, do nagasikad-hikad naman gawa. O galing kay ng may mga health protocols kita nga dapat giya. Minimum nga public health and safety guidelines isundon gid naton ina. Whether may taga-iban nga regions nga gakadto sa aton o kung kita lang. Kay for the longest time, isa kita sa mga regions action, Brian, na sagad mangudal ang aton nga mga LGUs, ang mga gobernador, especially sa Negros, no, si Governor Lacson, he is among the last nga nag-open iya sa outside sang iya nga mga tourist destination, no? Lain iya ang sa Bacolod, lain man iya ang sa Negros Occidental. Kaya ang Bacolod yan na una nga nag-open para sa taga-Western Visayas. No? Kung kita lang lagi sa Region 6, mga 8 milyones na population sa di action, Brian mo. So, biskan kita lang magay nagaway di sa aton nga mga ano. So, okay na. Biskan 20% lang na o kung 15% lang sa 8 milyones daw, may mabuhi-buhi naman gawa sa transport, sa accommodation, sa mga souvenirs, sa mga tourist attractions. May mabuhi-buhi naman kita. So, nami ang pag-manage ng aton mga local chief executives, ito sila man na ang frontliner sa aton away sa COVID-19 nani. So, ang Department of Tourism supportive lang ina. Although nga nag-post ang promotion ang aton ng mga tourist destinations, sila binagid ang mga abrinabla sa mga sites naton, pero ginahalungan taman nga hindi mangin alagyan ang tourism industry sa pag-multiply o kung pagdasig sang pagdamo sang positive COVID-19 cases sa atong region. And I think we give the credit to the local chief executive sa ila respective na inter-agency task force na maayo diya. Sa 8 milyones na population, ila lang bala ang aton na nanging mga 26,000, 24,000 na-recover pa. Wala gamit na mga 770 ang nagkalamatay, no? So amo na kaya daw gina-monitor ko ganiya Action, Brian, kaya it will give me idea kung talakton ko ang staff ko pag mag-validate sa open tourism site. Kung talakton ko ang mga staff ko nga mga inspeksyon sa mga hotels na gina-accredit namon, kasi hindi pwede nga i-expose ko sila sa isa ka lugar na kadamo sang positive. No? Pagtundiin inang mga positive na subong. Pinatultol ko mga diin ang, for example, isa ka LGU, 250 adi ang iya na positive, active at the moment. Pagkatuan ko din niya, kung diin na iya ang 250, subong, pagdutson ang ila pamilya, nag-alano na, pag ang ila nga mga office mates or mga colleagues sa trabaho kung naghihano na. Because if there are people who should be healthy, dapat ang taga-Department of Tourism Region 6. Kasi pagbulig namon sa tourism industry kung kami man, kami biktima, kag ma-include sa statistics. So, very important na nabala naton. Kaya mo nahambal ko, ang LGUs naton, mayo bigya,
talagang ang ato na lang yung mga pumuluyo nga dapat mag-cooperar gid. Yes. Mag-cooperar gid kamo, hindi sa pagsasaway bala. Ano sa saga-saga dira kay inyo manigyapon kaayuhan kag kalainan, hindi ka mo magsunod. Kung magsunod ka mo, kaayuhan niyo gid. Kung hindi ka mo magsunod, kalainan niyo gid sa inyong pamilya. Hindi ka simple man lang ginapangayo, social distancing. Correct. Pagkatapos wear face mask, wear face shield sa mga areas nga daw kadelikado gud. Pagkatapos frequent hand washing, equip yourselves with alcohol, mga kung ano pa da, mga protective device. Yes. Amo man lang na. May Stay at home. Ang ginakulbaan pa dan kung kaisa naton kay may ara mga utod talin to sa Luzon nga nagadala sang RT-PCR test pa yang fake. Fake. Sus ko. Oo, kaya sa Boracay gani na may nakailan na to kami nga mga kaso to. Oo, kay kapasaway gid bala. Oo, pasaway gid nga pwede na gani sa LIDA test. No, pwede na ang RT-PCR nga swab. Ay choice na pero ginapiki pa blati. Kita na ilang ta sa korte. Oo, amo na. Dire sa Bacolod may isa kami di ka taga Bacolod man siya nagpuli dia. Fake ang dala niya nga kwan nga RT-PCR test isa. So tina problema gid no. Ti subong gusto sang vice alcalde diri failan gid kaso para mapalududla gid no. Oo. Falsification of public documents. So yara man depende sa document na gin-falsify kung public document, kung commercial document, kung ano na nga klase document, depende sa document na iya gin-presentar. Ay kung base may logo pa sang Department of Health. Disgrasya gid. May public document na na yan. So na muna. Sige. Anyways, attorney imulat panugyan sa mga utod naton nga may ara sa mga bookings like for hotels kag mga paliliguan di samon daw damo ba di samon sa Negros man mo. Go ahead, attorney. So, ginapangabay nato dira sa Negros Occidental kag sa Bacolod City na kung may mga bookings kamo dira nga halin sa National Capital Region, sa Bulacan, sa Cavite, sa Laguna kag sa Rizal provinces. Kung may booking kamo sini nga summer, kung palihog lang nga i-communicate ninyo dira sa inyong mga nagpabook nga you are open for rebooking without extra expense on their part. Wala na sing patong sa inyo nga gin-publish na rate o kung sa agreed contracted rate, wala na sing patong para nga kapag puas ni tanan maayo gyang imahin sa aton nga riyon, maayo gali kita mag-accommodate sa aton mga bisita nga bisan may pareho sini nga mga temporary setback, maka-accommodate pagyapon kita kag ginapatigayon naton nga madayon kitang ila nga bakasyon. Thank you very much. Sige. With that, attorney, salamat. Mabuhay, attorney. Mayong gabi. Mayong gabi, kag madamog din salamat. Bacolod, kag Negros Occidental. Yes, attorney. Action Firing Line. Attorney Helen Catalbas, maka-aksyon ang Department of Tourism Director sa Western Visayas. Action Firing Line. Mga establishmento dira ginaabisuhan kamo nga kon may ara na sa nakapabook dira from Luzon area. Kag from 22 of March kahapon until April 4, kung masini nga mga sinima na Action Oliver may nakapabok na maabot di pa rebook lang sila. Rebooking without any charges o kung mga hidden charges dira nga makibot man sila kay makapaguba na sang inyo mga negosyo. Mahambal to karon ng mga bisita nano nga kabalo na gid nga pandemya ni tani makadtogid man kami da kali kay may restriction. Ti karon gin pa dugangan ang balayra namon. Action Firing Line. Pinagapangabay iya ang DOT mismo. Nga wala lang sa mga charges, i-rebooking lang sa some another time no? Ngina balang yan ang tawhay nagig kita no nga pwede na gid sila makapadulong dire. Las 8:31 endorse ko gamay lang action El Rhea no ang aton sining life extension coffee
firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, mga restrictions na naman from Negros Occidental kag mga balita man with Action Dale Salazar karon sa Bacolod City Government Center. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Halin sa kay Brandon Locsin, corruption is very rampant in Bacolod. It's difficult to accept that we are being neglected so much of the basic services we deserve. Please, Bacolod citizens, wake up, stop patronizing politicians who doesn't give concern to our health. Stop the Coliseum and build our city hospital. Bacolod non, please wake up. Ginainto na kita. Harap-harapan. Hala ka. Randy Balar Barba, good evening, Sumbray. Pilitay gina ang vaksin nga akon ma-hospital ka gani kadamo sang mga kuskus balungos. Actually, ang vaccine is not mandatory. Pwede nga hindi kagid makapabaksin. It's your choice, no? James Candelario. Good evening, Sumbrayan. Monitoring lang family Candelario Gonzaga, Thea, Tricia, God bless. Julieta Guanzon, Buenaventura. Ginatamyaw ko si Mads Emily Cabalfin. Happy 50th birthday sa iya subong. Salamat, God bless. Jovi Monares Araman, Leia Younger Esquivel. Good evening, Sumbray. Always monitor from Talisay City. Keep safe, everyone. Alunan Suset. Salamat, good. Good evening, Sumbray. Okay, nabasa ko na. Krisha Blas Araman sa Pahanokoy. Piper Perslek Sumbray, joke lang ang pabaksin ni Mayor. Di kay may DILG, bala, nga mandate, hindi pwede. Martin Aliling sa Cavite Araman, Rumi Agsam. Piper Perslek Sumbray, naghambal gina sila nga unahon ang pumuluyo kag dala na kamo nga media, ulihi lang ang mga opisyal. Ime Esmeralda Dolido, Philip Froilan Araman, Piper Perslek Sumbray, ang mga taho sa Rizal para sa ID, why na protocol, why distancing, mas, ano ni? Anong mad? Kag facial, face mask guray, no? Diin ang manugsaway sang NGC, ang suggestion ko, tani per barangay, ang national ID para hindi magdinaguso ang taho. Si Pedrinia Ironman, Patamyaw, Zone 6, Handumanan, Pupen, Charmel, Gabriela, Inday, Kitkit, Francisa, Hercules, ang dalagingging ni Buding. Salamat. Si Dugay na utang ko. Nami ngalan niya, Dugay na kuno utang niya. Action Bright evening, greet ko lang Purano family sa Moises Padilla. Pamati everyday. Dennis Richard Timuruma, daw si Mayor Bing lang pirmi ginatulod nila sa vaccine si raw. Ti may vaccine mandason para sa mga reklamador kag bantayero ba? Good evening. Action Dines, ara sila, kompleto. Lilia Taton, keep safe. Stay safe lang kuno, na? Okay. Si Pidong Dong Malakaman Jr. Action Brian, may gabi, ginatamyaw ko sang 91st birthday si Lola Emma sa Russia. Buwas, Pidong Nigalia. Tagahagimit. Graw, 91st na, 91 na ba? Merly Prado, maing gabi Sumbray, patamya lang family Prado, kag sa tatay nga gatutok gid subong. So programa mo, amo man ang nanay ko. God bless to your program, amo man sa imo. Salamat! Si Krisha, ginatamyaw niya family da Calio sa Purok, Lucasan. Rosalio de los Lies, good evening Sumbrayan, pag-greet gali Nelda Aldamar, Roldan, Kilantang, kag si Randy Aldamar, idol yagid ka ak Sumbray from Karabalan, Himamaylan. Wow! Banoy Bihande Araman sa Kabukiran, Takuling, Purok, Kabukiran. MJS Candido Hildure, nagamonitor sa Sumag, Araman si Emma Alcuela Kerstrom sa Sweden. Si Sherlyn de Guzman, good evening Sumbray, ari naman ko masinabad si mo. Greet ko lang family Fermo, Kwaikong, Guzon, de Guzman, idol kagid kabana ko kay daw Giro, Giro Manyo kuno profile mo. Ay, perte ba? Guillermo Clarito, Sumbray, san ogin makapahuway sa COVID at iwagi kuya kabalos na. Grabing halit naging tuga sa Chikwa.
sa kalibutan duhagin ang gintugan niya. Ang kahalitan aton una virus, kaduha gindalahig niya bilog nga ASEAN hates sa mga puti, dala na diri ang mga European countries action bray. Orlando Lopina sa Burnay nagamonitor man, God bless. Joseph Pacifico sa San Enrique niyo Baliwagan nagamonitor. Sir Bry Montisa Alex, Sir Bry, restriction nga bag-o gin patuman sa Luzon until April 4, ginabawalan magbiyahe o kung magwaan nagaedad 15 kag mga senior citizen. Posibilidad man ayhan nga mayabodi sa aton syudad, layo gura kay ang aton di gagamay sa aton sininga numero dire kag kamay pang indi magdamo. July Derla, Action Bry, mayo tani vaccine man para sa mga corrupt nga mga opisyal sa gobyerno. Cleo Habison, good evening Action Brian, monitoring from Puerto Princesa City. Aslang ko Bry kung ano requirements kag kung pwede na makasulod sa Bacolod, halin kami sa Puerto Princesa. Pwede. Pwede man lang RT-PCR test lang gid nang negative within 72 hours. Kag espas do backtrack na do ko na siya contact tracing ID na siya. Ay 39 balik ko dugay paki-share lang mga ka-action. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
mensahe, wala sa inadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa ring pagpangalaga Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:45. Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Ginatamyaw na naton sang mayong gabi nagamonitor sa aton Aksyon Olivero, si Aksyon Leo Lara, Aksyon Angel May Ciudad, kag Aksyon Dave Bukayan, mga taga-Aksyon Radio Iloilo. Aksyon Firing Line. At totos na sa Iloilo naga-monitor subong sa aton nga pagpangalagad. Sige. Hong ko lang sa Aksyon Day la. Ari na sa aton galinya, ayo on ko lang isang 3 minutes lang kay ano ning may mga nurses ka nag-positive sining pagkatapos nga na-injikan sang Sinovac. Pero may explanation diri ang aton siring chairman sang EOC. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Day, may gabi. Aksyon Brian, may duwa ka mga nurse sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital ang nag-positive sa COVID-19. Apisar nga nakabaton sila sang first dose sang Sinovac vaccine. Aksyon Brian, diri sa may syudad sang Bacolod. Tangging kuhaan rin aton sang reaksyon si City Administrator M. Ang kag-Executive Director ka Bacolod EOC. Actually, wala pa sila sang formal or napahibalo or nakalabot sila ining report. Aksyon Brian, nga may duwa ka mga healthcare workers ng provincial hospital ang nag-positive sa COVID-19. Pero first dose pala Aksyon Brian, sa Sinovac vaccine ang na-inject sa ila. According diri kay City Administrator M. Ang isa man ka nurse Aksyon Brian, suno sa iya, posible antes siya nga nabakunahan ining duwa ka mga nurse naga-incubate na ang virus sa ila nga lawas. Sunod diri sa iya may raman sang possibility Aksyon Brian kay according sa iya ginbasihan niya ang pagtuon sa mga vaccine manufacturers nga maproteksyonan gid lamang yang tawo
tation nga makabaton sang unang nga dose ng bakuna matapos ang 20 to 24 days Action Brian kag mangin effective ang vaccine pagkatapos sa ikaduwa nga dose. So amoy ni siya ang pathag ni City Administrator M. Ang nga possibly amo to no naga-incubate ang virus sa lawas ning duwa ka mga nurse at nga nakabaton sila sang first dose sang Sinovac vaccine. Aring tingog ni City Administrator M. Ang. Nabakunahan siya because hindi ka na immediate nga pagbakuna sa imo. Ara dahil wala ka kabalo basi ante siya gin-vaccinate basi naga-incubate na ang virus sa iyang alawas. So we really don't know. Tapos from the studies naging pagwa sa mga vaccines, I think it takes 20 to 24 days yata nga tagpas ang protection after the first immunization. But for sure ang protection niya ang iyang efficacy ma-achieve gid ang highest efficacy niya after the second dose. Okay. So si wala pa man ta naka second dose, naka first dose pa man. And then it depends kung sano siya gin vaccinate, hindi man na dayon instant na ang pag-inject mo protected ka dayon. Even though mabakunahan na kita later on, we still have to follow the minimum health protocols, ang paggamit ng mask, ang pag-distance, ang that is mo foolproof na yung protection naton. Siyempre, si City Administrator Emma, so siya not because yung nakabatong ka na sa first dose ng COVID-19, instant, mangin effective dayon ang bakuna. So hindi na ang paghangop siyempre, kasi nagtuga naman malas ang fear sa mga netizen nga nabakunahan na tingalang positive pa sa COVID-19. Pero kumusta ni Action Dale? Sula siyempre na-isolate ni sila kag tiyan mo ni ining nga duwa ka mga nurse ang isa na sa operating room kag isa sa emergency room. Dini mga healthcare workers sa Bacolod City regular niya ang RT-PCR swab test nga ginakandak sila siyempre since high risk sila no kag prone sila nga matapikan sa COVID-19 Action Brian. At least na balance ang publiko subo nga. Yes, Action Brian. Hindi lang mag-alarma kag ibasahon gid ang bugos nga balita o ang article, hindi ang headline idamang Action Brian. Husto. Para at least hindi kita matalang kag ma-confuse. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Basta may ara na kono to virus dan nga ara na sa lawas, ang efficacy gali kang effectivity or ang effectiveness sining ining si Sinovac ti mga pila pa ka days gali Action Oliver, ti first dose pa lang to sila. It might be nga pag second dose nila piho na gid nga inaya medyo bakod-bakod na gid ang immune system kag may antibody na sila. Action Firing Line. Daw okay na no? Sige dra lang tasta. Ti Aryo dugangan tanang ila sining protection sa lawas. Ang report Action Dale Salazar dulong ina sang Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi kay Marilo Travilla Catinoy, salamat gid. Eric Herrera naga-monitor man. Lens Albanez niya. Good evening, so Brian watching from La Carlota City. Shout out lang da gali kay Sian Layam Centena kag Glenn Centena. Salamat gid sa pagmonitor. God bless. Anko, ara siya. Mati lang ta para mag-init ulo ko na naman sang COVID. Ay kalain. Importante may buho Ako si May, no? Shout out lang sa Juves Chicken Joy, Anchor Firing Line. Wow. Sa diin ini ayon, salamat gid ra sa inyo ha. Oo, do Chicken Joy do kanamit na do sa Jollibee lang Love, shout out lang ko na. Yodi Torta de la Piña Barbecue. So Bri, gapalibog si Lola Turing sa imo kung pwede mo kuno greet ang pamilya Quezon sa Hacienda Teresa, Pocatod, Binalbagan kag sa pamilya de la Piña sa Barangay Inclaro. Madamo gid nga salamat ari lang kami ni Lola Turing padayon nagaupod sa program sa Action Radio FB Live. Salamat.
Okay, iban pa diri. Dali lang, no? Si Ani Taliedo sang Kabankalan. Live na live man ta subong to. July. Derla Celestial Hongko, Tigsmana. Action Bray, may tani, may vaccine para sa mga kurap. Nga mga opisyalis sa gobyerno. Galing ko ay nabutang dang ano, no? Ang vaccine tayo may ngalan nga para ni sa kurap. Tiutoy kadlaw si Anko, ha? Na-remember ko lang ang sa kakugna sa likod sang SM, July Derla Hongko. Action Bray, ang dalan dabla sa Halandon, San Juan Street. Tingala namon nga may mga ginguba naman uso da sa aton blamayo gubon guba pa bayan. Ay, sus ko bakulad. Why niya? Why na ni on tatanay di nga bungkalanay kag trabaho ay sa dalan abot san o pa ni matapos. Hindi mo mahangpan ng mga sitwasyon di. Si Albanies liwat may gabi si Lens, no? Action Bray, good evening kay Richard Magwan sang DepEd La Carlota. Monitor gid kada gabi. Wow. May gabi lang sa inyo taran-taran dira. Thank you, Ged. Sige. Ma-relax ko na 8:53. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Action Radio Philippine Standard Time, last 9. Ginadulaw man naton sa inyo ng aton nga pagpangalagad mga aksyon
Maayong gabi lang kay Maninay Maris dira sa San Carlos City. Daghang salamat sa pagpaminaw. Si Sir Manjo Arnijo Aramon. Ang iban di ko naging malambot basa ha. Kag maayong gabi lang kay Sir Edgar Defensor dira sa may Barangay Felisa. Edgar Defensor, Sangkabura, Barangay Felisa. Greetings coming from sa iya kuno mabot-buot kag tuman kag gwapa nga anak agot nga si Ann Defensor. Bao Portino. May nga pagpamati dira sir and your family. Ang way ko nabasa nga iban pasensya gid kay Ma'am Kwanda may gabi sa kay Nanay Helen. Ang aton partner si lipat ko pilido Nanay Helen mo. Bakaw ko na naga-monitor sa aton Ang iban way ka naging malambutan, pasensya pa buwas santa, no? Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side, we have Action Oliver Pason. Upod naman Action El Rey Dotilio sa aton sininga IT expert, Action Ann Defensor. And standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Henavia. Ini naman sa Action Brian Morden nga pasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.